Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya La Panfere, Eau de Toilette for Women. Iyan siya ni Cartier. Te, Eau de Toilette ni siya, but hambalon, bisan layo ka, masimutan ka. No? Kag pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Te, ano ni siya klase nga pahamot. Bale, puno siya sing mga puti nga mga bulak na, no? Tapos, nami ni siya sa katamtaman nga panahon. Ang angay nga temperatura nga para si iya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Hindi mainit, hindi matugnaw. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have grapefruit kag bergamot. Simple lang, no? Duha ka klase ka citrus. For the mid, we have gardenia, green notes, lily of the valley, pineapple, rose, jasmine, kag pear. No, maputi nga bulak, gardenia, kag jasmine, kag lily of the valley. Tapos may green notes siya, wala gin specify kung ano gid ang mga nota, pero berde na kag may rosas ni siya, no? Te, for the base, we have musk, patchouli, leather, kag sandalwood. Ang musk, gadakop sing hamot para hindi magtudo-todo lapta, no? Pero udi toilet mo ni siya gyapon, bisan layo, masimutan ka. Te, nami ni siya nga pahamot sa mga okasyon nga elegante. No? Na, te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!